Anay Alkalde sang Valladolid, Negros Occidental, ginpaaresto sang Sandiganbayan sa kasong graft. Yaring balita na atong gitutukan. Ginkumpirma sang Negros Occidental Police Provincial Office nga nag-issue na sang warrant of arrest ang Sandiganbayan bato kay Anay Mayor Romelio Gore sang Valladolid, Negros Occidental. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni Sandiganbayan 7th Division Associate Justice Saldi Trespeses sang tinalikdan nga Disyembre 2024 angot sa kaso sang Anay Alkalde nga paglapas sang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ini ang may kaantanan sa ginapahayag pagbakal sang construction material sa balor 230,395 pesos sa construction supply nga ginapanag-iyahan sa iyabayaw nga wala ginpaidalom sa public bidding. Ang materyales ang para sa pagpakayo sang Rural Health Unit sang 2008. Magluwas sa alkalde, may warrant of arrest man sa pareho nga kaso ang 5 ka mga katapos ng Bids and Awards Committee sang LGU. Sunod sa NOCPO, wala sa iya puluyan sa Valladolid ang Anay Alkalde sang ginpadulungan agud serbihan sang warrant of arrest. Tapos sa 4 pala ng hapon na-serve doon sa dalawang bahay niya sa Valladolid. Wala siya doon eh. Ginbalik na sa Sandiganbayan ang warrant kag napaalinto naman nga wala ini sa ila puluyan. Apang nagpasalig ang kapulisan nga padayon ng pagpangita kay Gore. Hindi natin masabi kung nandito pa siya. Patuloy natin tinitingnan. May mga coordination tayong ginagawa ngayon para malaman natin kung nandito pa talaga siya. Gintingwaan sa news team nga makuha ang bahin ni Mayor Gore apang wala inis ng sabat sa mensahe. Upod kay Reynald Castillo, Aileen Pedraso. 1 Western Visayas.